Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Sa pag-alagad sang pumuluyong Pilipino, San Negros. Sa ulo sang mga balita. DILG, nagpasugot na sa ginapangabay sa mga opisyal sa Western Visayas na wala lang anay commercial flights. Governor Eugenio Lacson, magpagawas ng executive order kung ano lang ang pwede kag indi sa pagbukas sa mga commercial establishments. Sa Bacolod, pinduha ka milyon ka pesos kabalor sa ang Shabu nakuha sa Vibas operation. Amay patay, samtang pinaso naman ang anong kabulan niyang alapsag matapos gatiruhon sa banwas ang sipulan sa Negros Oriental. 40 na naman ka mga balay na halitan sa buhawi sa Baguio City. Kag 22 kilos ka isda na dakop sa mga mananagat sa Puerto Sabanago. May hapon mga kapamilya. Ako si Barbara Mijares. Kagyari na nagapanguna ng mga balita sa TV Patrol Negros. Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ang nagsugot sa hinyo sa mga opisyales ng Western Visayas nga hindi anay pag-ibalik ang commercial flights sa mga airports sa tunga sang ipatuman nga modified general community quarantine sa madason nga semana. Nagapanawagan man ang Tiglicum sa mga nagapinauli nga overseas Filipino workers nga magsunod sa local health protocols nga ginapatuman sa mga lokal nga panguluhan. Yaring report ni Martigo. Isa ka teleconference ang ginpatigayon kainasang aga sa tunga sang tanan nga mga alkalde kag gobernador sa Western Visayas kag kay DILG Secretary Eduardo Anyo kag National Interagency Task Force Chief Implementer Carlito Galvez. Ginpahibalo ni Galvez ang mga local chief executives sang mga pagsulundan sa idalom sang modified general community quarantine nga ipatuman na sa rehiyon sumugod sa Lunes. Ginpalabot man sang mga opisyales sa DILG kag National IATF ang pila nila ka mga panawagan bahin sa nagkalain-lain ng mga issues. Isa diri ang panawagan nga kuntani, hindi ilang anay pagpahanugutan ang commercial flights sa mga airport kag pati na sa mga seaports sa tion sang MGCQ. Iniagud mahatagan prioridad ang pagpapauli sa mga OFW kag pagbiyahe sa mga locally stranded individuals. Nagsugot naman si Anyo sa pagdumili anay sa mga commercial flights. Yan din naman po yung programa natin. No? Gusto muna natin tapusin yung SIs at yung pagbubukas ng flight. Yan ay isa sa ngunay sa ating mga LGU sapagkat kayo naman ang tinatawag na receiver or end of line kapag merong dumarating. Wala sang may ginmit lang si Anyo bahin naman sa biyahe sa mga seaports. Ginpamangkot man ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson kung ano ang dapat himuon sa mga OFW na hindi luyag magsunod sa health protocols nga ginapatuman sa ila pag-abot sa probinsya, kasubong sa mga OFW nga nagpabilin sa Silay Airport bangod hindi sila luyag magupod sa quarantine facility. Suno kay Anyo, iya nga manduan ang PNP nga mag-assist para masiguro nga magsunod ang mga OFW sa patakaran sang LGU. Meron pong talagang matigas na ulo na OFW. I will direct the Philippine National Police to help you. Kinakailangan per se natin isa kayo sila. Well, this is our new normal now and we have to Gintalabot pan sa mga alkalde sa kay Anyo ang pagpamatok nila sa pagbukas ng klase sa maabot nga Agosto 24. Nagpangayo man sang pasaylo ang DILG sa indi patod nga koordinasyon sa mga LGU sa pagpapauli sa mga OFW. Gintalakay man ang paghingagaw sa mga bio laboratories sa Western Visayas bilang testing centers sang COVID-19. Martigo, ABS-CBN News.
Sa Lunes, magabukas na ang kadamaan sa mga establishmento komersyal sa idalom sa Modified General Community Quarantine. May mga nagakalipay sa ilaliwat pagbukas ng ilang negosyo, pero mayara man sa mga nagapangduha-duha kay 50% lang o kung katunga na lang ang pwede nila maakomodar sa ilang mga pwesto o kung establishmento. May report si Marcian Muico. Natalana na nga magpagawa sang executive order si Governor Eugenio Jose Lacson nga mag-downgrade sang probinsya humalin sa general community quarantine sa modified general community quarantine. Sumugod sa Lunes, ang Bacolod gagang Negros Occidental ang ipaidalom na sa MGCQ. Sa MGCQ, tanan ang sarang na makagawa sa ilang panimalay, lakip na ang mga minor de edad kag mga senior citizen, kagalos tanan nga commercial establishments ang magabukas naman. Matapos ang 2 ka bulan nga pagsarado, nalipay man ang restaurant owner nga si Conchita Loretizo nga makabukas na sila para sa dine-in. Ugaling 50% lang sing capacity sang restaurant ang sarang makasulod bangod sa dapat ipatuman ang physical distancing. Gani sunok ay Loretizo, ila patanawon kun bala makasustener man lang ang ininga setup kag ang ila lang solusyon nga ginatanaw sa karon amo nga tungaon man ang ilang mga empleyado. Kung sadto 15 katawo ang nagatrabaho sa restaurant, 8 na lang sunod sa iyang iapasudlon sa isa ka adlaw kag magabulos-bulos lang. Less kami personnel kundi ang tanan i-try man namon nga maka duty man every other day. Amo lang ginatanaw yung solution. Amo lang na ang solution. Para hindi matapan. Oo. Nga maka-earn man ang employees, maka-ano man ang kuan employer. Para naman kay Johnny Peña Lacson, nga tag-iya sang Kalanan, hindi sila tuman kaapektado sang 50% nga dine-in capacity. Mas benta pa gan isunod sa ila ang mag-take out na lang kag mag-deliver para menos gastos sa operations sang Kalanan kag maluyo pa sa Balatian. Maubos man sunod sa iya sa Gihapon ang ila pagkaon nga ginaluto. Actually, we prefer the take out and the delivery service rather than dining in. It's also safety for us and our staff. Isa naman sa maapektuhan ang food delivery service nga among in-demand sa tiunseng quarantine. Silang nagpaabot na nga mabuhinan ng ila orders bangod pwede na ang dine-in. Probably ma-decrease due to ang deliveries, but we will still support our partner in restaurant in Bacolod. And pagka yun na ang pagsintisyo sa atong day. Magluwas sa Kalanaan, ang mga gym ang tugutan naman magbukas sa idalom sang MGCQ. Gani nalipay man si Frank Tagat nga tag-iya sang gym bangun silang liwat na nga maka-operate matapos ang binulan nga pagsarado. I am really excited because the government of Bacolod allow us to reopen again. But of course, we have to maintain the precautions, especially the safety and security of the clients. We have to maintain the cleanliness and we have to disinfect most of the time, especially clients coming in, coming out. Pero bisan pang kadamaan ang bukas na, kag madamo na nga mga pumuluyo ang magaginuwa sa ila panimalay, nagapangabay ang gobernador nga maghalong ang tanan. As an individual, we have to take care of ourselves and also take care of others, no? Magluwas sa mga Kalanaan kag gym, sarang naman magbukas sa modified general community quarantine ang mga barbershop, salon, kag personal care service establishment. Tugutan naman ang mass gathering, basta 50% lang sing capacity sang venue. Nadala na dire ang sinihan. Magapabili naman nga katunga ang pasayero sa mga jeep, bus kag mga tricycle. Ang PNP ang padayon man nga magabantay nga mapatuman sang insakto ang mga pagsulundan. Marcian Muico, ABS-CBN News. 58 naman ka mga negrense overseas Filipino workers ang na-stranded sa Bacolod-Silay Airport kaina bangod hindi sila luyag ma-quarantine sa Provincial Healing Center sa EB Magalona. Kabudlayan sa koordinasyon o kunang ulihi nga pagpahibalo sang National Interagency Task Force sa gihapon, ginatudlo nga problema sang probinsya kun nga natabo ini. Alas 3 na kaina sang kagahon nag-abot sa airport ang among mga OFW. Detalye sa report ni Marcian Muico. Alas 3 ang kaagahon kaina nag-abot sa Bacolod-Silay Airport ang sweeper flight nga nagadala sa mga negrense kag Bacolod non-overseas Filipino workers nga na-stranded sa Manila. 28 ka mga OFW nga taga-Bacolod ang ginsugat sang syudad kag silang gidala sa quarantine facility sang syudad. 65 naman ang nag-abot nga nagapuyo sa nagkalain-lain nga syudad kag Banwa sa guwa sang Bacolod. Nag-abot man ang basang probinsya kag ginambala ng mga OFW nga silang dalo na ni temporaryo sa Provincial Healing Center sa EB Magalona. 7 sa ila ang nagupod sa bus, lakip ng 3 ka mga OFW nga nagabusong.
Ang 58 ang nagpabilin sa airport, tubtub magaga, bangod suno sa ila. Hindi nilaluyag dalon sa healing center kay man sa ila na ibaluan, hindi maayong pasilidad dito. May update ba kami sir nga ang facility dito, hindi maayo ang tubig. Tapos ang surrounding dito, may mga maligo. Tapos wala kami sa may kahapon ng humigat, holding bed. Tapos wala electric bag. Tapos ang CR, sir, pwede kahit ko, tapos dapat naman sir. Istorya nila, kalabanan si ilang nagutman man, bangod sa wala sila makakaon kag maswerte na lang, kay may tinapay nga ginatag ang tagdumalaan sang airport. Paatag ni Governor Eugenio Jose Lacson, nalikawan kuntan niyang ining insidente kung nagupod sila sa Provincial Healing Center. Ang gobernador nagsiling nga temporaryo man lang sila nga ibutang sa healing center samtang ginahikot pang hotel, bangod sa uli na nagatag sang notice ang National Interagency Task Force nga madayon ng flight nga una na nga ginsiling nga canceled. Intention of the provincial government to move them to hotel when it's ready. But you arrive at 3 in the morning on very short notice, no hotel was available. Nagpasalig man ang gobernador nga subong adlaw, igasaylo sa hotel ang mga na-stranded nga negrense, lakip ng mga nagupod sa IB Magalona. It's not just a question of opening up a new hotel, no, for these OFWs. We have to make sure that we have the health personnel and the security in place. We have to be ready also with enough personnel, no, to handle this fellow negrenses. Kainas ang utot tigay na nga napangitaan sa hotel ang 58 ka mga OFW nga nagtiner sa airport kag silang karon nakikwarantina sa hotel. Sa buwas may natala naman nga duha ka mga malasakit voyage nga mag-aabot sa Bredcu Port sakay sa gihapon ng mga negrense kag bakulod nun nga OFW nga na-stranded sa Manila. Martian Muico, ABS-CBN News. Negros Oriental Governor Roel Degamo liwat nga nagapahanumdum sa pumuluyo nga ang tanan nga guidelines sa idalom sang isa ka general community quarantine ang magapabilin sa probinsya sang Negros Oriental. Sa social media page sang Panguluhan Provincial sang Negros Oriental, na post ang pahayag ni Governor Degamo nga dapat pagasundon sa mga pumuluyo ang tanan nga napatpat sa idalom sang Executive Order Number 2020-29 nga amo ang nagdeklara lagpas sa probinsya sa idalom sang GCQ. Inikasunod sang pag-extend sang National Interagency Task Force sang GCQ sa moderate risk provinces, ilakip na ang Negros Oriental tubtob Hunyo 15. Sandig sa record sang provincial IATF, apat ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Negros Oriental. Duha ka pasyente ang napatay samtang duha naman ang nag-ayo. Wala naman sa na-report nga active cases sang COVID-19. Masobra 1,000 na ka mga individual ang na-swab test. Sa pinakaulihi nga resulta sang RT-PCR test nga napatigayon sa 11 ka persona, tananag negatibo sa makamamatay nga balatian. To all health workers, agyaman kami iti serbisyo yun. Kayo ang paraan para malampasan natin ito. Kayo po ang bayani namin. May the angels be with you. Dahil sa inyo, kaya nating iligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Maraming salamat, kapamilya. Anyos na high-value target ang nadakpan sa buy-bust operations sang kapulisan. Masobra 2 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga na recover. Apatanan ka mga dalagko nga sachet sang ginapatihan Shabu ang ginalagar na kuha sa 36-anyos nga suspect na target sang buy-bust operations sang katapos ng Police Station 2 sa Purok Lampirong, Barangay 2 sa Bacolod kagabi. Sa records sang kapulisan, may bugat nga 120 grams
ang nakuha nga suspected shabu nga nagabalor sa masobra 2 milyones pesos. Sunod kay Police Major Sherlock Gabana, commander sa Police Station 2, ang suspect nga ginakabig high-value individual ang pangayaw sa lugar nga may duha na kasemana nga ila gina-monitor ang test na dakpan. Padayon nga ginapadalman sa PNP kung diin gikan ang supply sa illegal nga droga kag kun kabahin sa illegal o kun illegal drug group ang nadakpan nga suspect. 34 anyos nga amay ang patay samtang pilaso naman ang iya anum kabulan nga bata matapos silang tiruhon sa Banwasang Sibulan sa Negros Oriental sa Miyerkules sang gabi. Nagapungko si Reynaldo o kon Reynold Junjun Pakit sa gwa sang iya balay sa Shin Village, Sitio Kampaklan, Barangay Poblasyon samtang ginasabak ang iya lapsag nga bata. Apat ka mga wala makilalaan nga persona nga nagasakay sa duha ka mga motorsiklo ang naglabay kag nagluthang sa kay Pakit. Gindala ang duha sa ospital pero ginbawian sang kabuhi ang 34 anyos nga amay. Naigo sang bala sa nawala nga paa ang lapsag. Suno sa hepe sang Sibulan PNP nga si Police Captain Enrique Asonio, muyara sa drugs watch list sang PNP ang biktima kag nagtuhaw man ang iyang ngalan nga yara sa likod sa nga pagluthang sa isa ka balut vendor sa Amunga Banwa sang bulan sang Pebrero. Gani ini nga mga angulo ang ila ginatutukan sa karon para malubad ang krimen. 54 anyos nga amay ang patay sang ginsulong kagintiro sang iya kaingod balay sa Barangay Rizal sa siyudad sang Silay. Patay ang amay nga si Napoleon Visonia sang mag-angkon sang apat ka mga pilas sa lawas tuga sa mga igo sang bala sang wala pa mahibaluan nga kalibre sang pusil. Sa pagpangusisa sang Silay City PNP, ang amay ang biktima ang ginsulong kagintiro sang 49 anyos nga suspect. Sunod kay Police Major Rolly Pondevilla, antes pa man natabo ang pagpaniro, nanugid ang 18 anyos nga anak sang suspect nga gintayaan siya sa nga pusil sang biktima. Iniyang mahimo kabangdanan nga ginsulong siya sang suspect sunod sa pulis. Ginausisa man sa PNP kung may daan na nga pagtimatima sa tunga sang magtimbang nga bahin. Nadakpa naman ang suspect nga pasakaan sang kaso nga murder. Isa ka 37 anyos nga mangumang nasapuan nga patay Miyerkules sang kaagahon sa isa ka maligwin nga lugar sakop sang sitio Agogolo, Barangay Makaghay, Banwa sang Moises Padilla. Ginkilala ang biktima nga si Ronald Villarma sang nasambit man nga lugar. Sunod kay Police Captain Hansel Lumandaz, ang hepe sang Moises Padilla PNP, may igo sang balang biktima sa likod pila kabahin sang lawas. Ginapadalman pa sang pulisan kung ano ang motibo sang krimen. Suno kay Lumandaz, mahimo personal nga dumot ang motibo sa krimen kay indi man asset sang PNP kag militar ang biktima kag indi man drug personality. Nasapuan ang bangkay ni Villarma malayo sa ilapuluyan sa Barangay Makaghay proper. Gani bisan ang kapulisan sa Banwa ang wala na makapadulong sa crime scene kag sa funeraria na lang sa Banwa nagpangusisa pagi sa statement sang iyang asawa. Sinkwenta'y-tres ka returning residents ang nakabiya na sa quarantine facility matapos makumpleto ang 14 kaadlaw nga quarantine humalin sang nag-abot sila sa Bacolod sang Mayo 13. Ginpost sang isa sa mga gin-quarantine nga returning resident nga si Leshi Kojima ang mga litrato sang completion rights nga ginpatigayon sa ETCS4 sang Miyerkules antes sila magpauli na sa ilatag sa kamang barangay sa syudad. Sa iya post, nagpasalamat si Kojima sa lokal nga panguluhan sa Bacolod sa pag-amuma sa ila tubtub na tapos ang ila quarantine. Sino sa chairperson sang action team on returning residents nga si Councilor Cindy Rojas, tuma ng kalipay sa masobra 50 ka mga pumuluyo sa syudad nga nalabot nila ang ila target nga magnegatibo sa COVID-19. Ginapahimuan pa nila sang cake ang konsehal nga sunok ni Rojas, ilagin promisa sa tiun magnegatibo
negatibo ang resulta sa ilang RT-PCR test. May jutay nga sa Lusalo pero gin-observe sa gihapon ang physical distancing suno kay Rojas antes sila magbiya sa quarantine center. We require them to do another 7 days of home quarantine. Mm-mm. Kay just to be sure, balakay kung mayara iba niya cases na gamanifest ang symptoms on the 18th day, mga muna balakay, pambala mo, just a precaution na another 7 days lang a home quarantine na isa event na mag-show sila symptoms, mapatalugin sila sa ilang year. Ngayong quarantine, let's stay at home. Ito na ang ating pagkakataon na makipagkwentuhan sa ating pamilya. Sabay-sabay magdasal para sa bansa at para sa kalusugan ng bawat isa. Feeling sad? Happy? Lonely? Imbis status, maaaring ikwento ang nararamdaman sa kanila. Dahil sa panahon ng saya o pagsubok, sila ang laging nandyan. Pwede ring magbasa ng libro at ikwento ang istorya pagkatapos kinabunso at lola. Walang makakatalo sa team bahay. Team Kapamilya! Anyos nga babae nga taga Bacolod nga isa ka na frontliner sa Department of Education ang nagpositibo sa coronavirus 2019. Sandig sa record sa Bacolod City Interagency Task Force ang pasyente at taga Barangay Takuling nga isa na subong ka-importer kag-exporter sa essential goods. Siya ang asymptomatic kung wala man sa may ginabat siya na simptomas. Mayo 22 ang ginkuhaan siya sa swab specimen kag-subong nga adlaw nagbuang resulta sang iya RT-PCR test nga positibo siya sa COVID-19. Ginasugdan sang health officials ang contact tracing. Bacolod City Police Office nagasiling nga kulang ang kapulisan sa syudad para sa pagbantay sa palibot ilabi na sa pagsugod sang modified general community quarantine sa Lunes. Pero nagapasalig man ang BCPO nga mangin epektibo sila sa gihapon sa pagpatuman sang guideline sa pagsugod sang MGCQ sa Bacolod. Detalye sa report ni Marcia Muico. Sumugod sa Lunes, Hunyo 1, ipaidalom na sa Modified General Community Quarantine ng probinsya sang Negros Occidental, kagang Bacolod City. Tanan, pati na mga minor de edad kag senior citizen, ang sarang na makagwa sa ila panimalay basta lang may face mask. Tugutan naman ang mga mass gatherings ang 50% capacity, kagalos tanan nga mga establishmento ang tugutan naman nga magbukas. Ganid ako maninig paghangkat sa Bacolod City Police Office, bungod sa padayon ilang nga ipatuman ang minimum health standards, kaangay sang pagsuksok sang face mask sa mga pumuluyo, ang pagpractice ang physical distancing, pati na ang curfew. Sa karon, 287 ka mga pulis, lakip ng 167 nga new recruits ang ilang ginbutang sa palibot sang syudad para sa pagbantay kag pagsiguro nga mapatuman ini nga mga tikang agud malikawan ang paglaptas sang COVID-19. Para kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sang BCPO, kulang ang kapulisan nga nagabantay kung ikumpara sa karamuon sang pumuluyo sa Bacolod. Hindi naman sila makapadugang sa puwersa bangod sa hindi man makatabok ang mga pulis, suno kay Pico. Sidiring nga kalapad sang Bacolod, kanabos ang balantayan, sa nabalok na sentro ang Bacolod. Negosyo, eskwilahan, at the same time sang aton riyang mga hospital. So amo na nga ginakulang gid kita lawas pa sa volume sang salakyan nga nagasinulod diri. That is why nga kulang sa gihapon maski nagdugang pang 167 may ara pa kita dira mga patrolers nga daan may mga responde pa kita. Pero si Pico nagsilingman nga bisan kulang ang kapulisan sang BCPO nga magabantay sa bugos nga syudad, ini ang ilang nga pangitaan pamaagi nga mangin epektibo sa gihapon sa pagpatuman sa mga pagsulundan sa idalom sang MGCQ sa Lunes. Yes, kaya gidya sang aton yung Bacolod City Police Office. Maski hindi pa kaya-kaya ang gihapon because our sure duty amo na eh. We never say no. Dapat we are always be positive kung may makabulayan. Just call yung ba natin mga challenges lang. There will be always a solution sa mga problema ya sa Philippine National Police. Ginpahayag man ni Pico nga ang mga outer border checkpoints ang BCPO ang magapabilin para masiguro nga hindi magasulod ang mga salakyan nga wala sang clearance ilabi na nga sarado sa gihapon ang border sang Negros Occidental. Kag para mas mahapos, mag-flag down in kaso may mga magpalagyo sa mga quarantine facilities. Martian Muico, EBS-CBN News.
Bisan ang katapos ang Alliance of Concerned Teachers Negros, hindi man pabor sa pagbukas ng klase sa Agosto kung wala man sang mass testing nga ipatigayon. Sino kay ACT Negros Chairman Gualberto Dahaw, hindi nilaluyag nga mabutang sa risgo ang ikaayong lawas sa mga estudyante kag kasubong man mga maestra nga magabalik eskwela sa Agosto 24. Pabor ang grupo sa mga manunudlo sa remote learning nga ginaduso sa Department of Education ugaling dapat anay mahatagan atensyon ang kakulang sa internet connection, laptop o kung anuman nga electronic gadget nga ginakinahanglan sa mga estudyante kag maestra. Gani mas pagkamayuhon sa grupo sa mga manunudlo nga iisol ang pagbukas ng klase kung wala pa na plastaran tanan para sa online kag offline learning. Nagapati ang katapos ang act na samtang yara sa ilang mga balay, ang mga kabataan dapat nga masugda ng mga tikang agud hindi sila mauli sa ila pagtuon. Wait, no? For this pandemic to one, to be solved, kag magsugod sa atong education. We need to start our education isa sa piyak sinitanan. 51 ka mga pumuluyo sa Negros Oriental ang nag-abot sa Dumaguete City Airport kagabi. 49 sa ila ang mga overseas sa Filipino workers, kagduha naman ang locally stranded individuals o kun LSI. Apat sa mga OFW ang ginsugat sang tagsa nila ka mga local government unit agud dito na sa ila lugar magpaidalom sa 14-day quarantine period kag makuhaan sang swab test. Ang nabili naman nga 47 kag OFW kag LSI ang gindala sa duha ka mga hotel sa Dumaguete para magpaidaluman sa quarantine kag swab testing. Tagsa sa ila ang ginkuhaan sa body temperature sa ila pagpanaog sa eroplano kag ginpa-fill up sang passenger locator form para sa mahapos nga monitoring. Kahapon ginextend ang pagpatuman sa general community quarantine sa Bugos nga probinsya sang Negros Oriental tubtob sa Hunyo 15. 40 ka mga balay ang nahalitan sang isa na naman kabuhawi sa syudad sang Bago. Sa video nga kuha ni Dither Marfil, makita ang mga naguba nga balay sa kilid sang dalan kag ang mga nagalinapta nga sanga kag dahon sang kahoy matapos manghalit ang buhawi sa barangay Malinin sa Bago City sang Huwebes sang hapon. Sandig sa records sang Bago City Local Disaster Risk Reduction Management Office, 29 ka mga balay ang naguba sa puro kanara kagatondo sa amunga barangay. 11 pa kabalay ang nahalitan man sa nga buhawi sa barangay at Tipuluan. Sa Miyerkules, may 15 pa ka mga balay ang naguba tungod sa nag-agi nga buhawi sa barangay Abuanan at Tipuluan kag maaw sa amuman nga syudad. Ang mabaskog nga ulan kag hangin nga may pagpangilat ang isa sa mga ginalantaw kabangdanan sa pagluntad sa buhawi nga nanghalit sa lugar. Masobra sa 5 ka oras nga nag-brown out sa mga major area sang Bacolod, Talisay kag Silay kahapon. Sunod kay Ruela Venus, chief sang Consumer Services Division sang Central Negros Electric Cooperative o Consineco, nag-trip off ang ilang 69 kV line nga nagaangot sang Burgos kag Mountain View feeder kabangdanan sang inoras nga brown out. Ilang man na diskubrihan nga nagkalatumba ang 3 ka mga poste sa area sang Talisay. Iniang ilagilayon nga ginpang-islan kag ginkaayo man ang linya tubtob nga nabalik ang supply sang kuryente. Isa sa pinakabag-o nga barko sang Philippine Coast Guard ang nagdungka subong nga adlaw sa Bredco Port. Ang BRP Gabriela Silang ang isa ka commissioned patrol vessel nga halin sa Pungsud, France pagi sa government to government program. Ini ang may karga nga personal protective equipment para sa mga government hospitals sa Negros Occidental kag supplies para sa Coast Guard trainees sa Hinubaan Training Center. Ini ang mangin maiden voyage sa nga barko sa Visayas
Visayas region. Ining offshore vessel, ginagamit ng barko sa pagpatrolya sa West Philippine Sea kaga Benham Rise. Ang kinalain sining barko ang mga sarang masaylo sa kuryente halin sa diesel. Ang power sa barko gani sarang ini magtener sa malawig na tiun sa dagat nga wala sang refueling. Inoras lang ang pagtener sa barko sa Bacolod Port kag nagpadulong naman sa iban nga probinsya sa kasubong nga misyon nga pag-deliver sa medical supplies. Isda nga sa lungsong nasikop sa mga crew sa barko nga nagadungka malapit sa Banago Port sa Bacolod. Nagabugat sa 22 kilos ang isda nga nadakop sa mga crew sa barko nga Saitik 102 sa Miyerkules. Suno kay Robert Russell na tabuan lang nga nakita nila ang salungsong nga gulpi naglutaw sa malipungan sa kilid sa barko among ila inigindakop. Ini ang pinakadako nga isda nga kuha sa crew nga ila ginsaluhan sa Panyapon. Ginsilingman ni Russell nga masamiman sila makabuhin bunit sa mga sari-sari nga isda nga nagabungat sa tag 3 ka kilo. Ini na ang ilang masami ginahimo nga kalingawan samtang wala nagabiyahe ang barko. Kaga mga kapamilya, sarang nyo man malantaw ang TV Patrol Negros kag The Morning Show sa YouTube sa ABS-CBN Regional Channel. Kagamuyad to ang TV Patrol Negros. Ako si Barbara Mijares. Salamat kag happy weekend. Kapamilya.